Ilonggo Mikropono, Busay Rasa 3, Tournament Battle, Semifinals, Battle sa mga gabi ng Tournament Battle, Henres kontra kay 3rd DC, ginaulta para silang duaw. Shoutout Kapo di Barong po sa sports development sa ating syudad. Hindi na pagpatugayon, rapper sa wala pakilala. Isang kamera, shoutout sa mga upod ko da, kag sa mga grupo nga shoutout na sa inyo. Rapper sa to, pagkilala. Yo, 3rd DC, Rep THQ, and Westside Ilonggo Lasima. Let's get it. Nagdaog sa Toscoin si Henres. Ginpilihan mo na si 3rd DC. 2 ka minuto nga birada, pamatihan ta, 3rd DC. Yo! Akon kontra subong si Henres. Well, ako si 3rd DC. Akon kontra subong si Henres. Well, ako si 3rd DC. Ang pangan ko lang imungalan para daw easy. Akon kontra subong si Henres. Well, ako si 3rd DC. Ang pangan ko lang imungalan para itong ungas magsisi. Kaya ngalan nga ginpili imuhan. Tama gid ka, risky. Ako pwede mang kumaginghan. Pero ang master sa karate, while ikaw naman ang han nga fan, will call you Hanabishi. Pudrip lang ni sakon inyong manok. Daw tinulas ang banate. Now this dog is in big risk. Daw chihuahua kontra husky. Basi magribat nga wala gawaris ang tira, puro lang han. Well, hindi na kinang lan, buhuan ko, kilid mo ris para pagabot mo sa morgue. You'll have your wrist, ban, I'll cut your head, stab your eyes, slit your wrist, man, and when you're dead, I'll put your head sa amon fish pond. Kaya kuning bag-o nga kapitan ris, nga daw taga dyan bilang nga si man, subong, taob ni sakon Henres nyo, daw baruto lang sa hor, done. And who wants to have fun? Yo. Kaya mga linyada, di subong like Henres nga murion, puta wala punto kag sense. Gaanta ka mo samples ang ilang mga linyada. Yo, imagine this shit. Manog, utdan sang tiil kag kamot. Puta pre kagarot. Ang isa may man nakontra. May pasnober, pineapple in can. Puta, kag puros malang inito, tiyat. Kag may ginlantaw ko nga battle, bro. Puta, may ginlantaw ko nga battle, bro. Amo pa gining classic. Puta, duwagid sila nag-choke. Oh shit! Yo, wait. Imo to galing nga debut battle with CJ nag-iisa. Duwa na lang kamugani. Wrist. Kayo di puta, nag-choke pa ka. Tatlo ang judges. Pero kung ako tong pang-apat nga ma-judge, puta, real talk. Perde ka mo duwa. Basi ang murion, mamangkot, diin ang 5. Rest TF mo na, kay wala ka quality, patay huya. Well, subong akong QA sang birada, yo. I'm the motherfucking QA. Importante ang quality, kag quantity. Kay gamay mo lang sa lakaron, automatic for dismissal. Wala na sang notice to explain, kag notice of decision. Call center bars, bitch. Basi ang murion, mamangkot, diin ang quantity. Excited gidang lang. Tiruhon ta kasang thermal scanner sa ulo para ning bata magkabilang. Because Riz magkabilang because fuck the win and fuck this debut battle. I'm here to make a difference, to make you young minds realize nga importante pa Riz nga may punto ka kag sense kaysa just aiming for the prize. Time, round 1. Yan. Okay lang ka? Nano ka man? Magmuna ka nagpaano ka sa kagwagin bayran. Game. Nag-choke ko sang debut battle ko. Kay tungod, kulang ko sa prak.
Oo, nakuha ko ang kadalagan, pero para sakon, hindi pa to sapat. Biskan damo malain nga komento, sakon ang nagabarak, wala ko yalabot na sa inyo, di ko kinanlan kasuporta nyo, kag peki nyo nga palakpak. Game? Grabe ang line-up, tama ka init. Ganit di mo ko pwede nga pabayan, kaya daw tinig ang lang na sakon kagid maitep. Biska mag-reference ka pa da sang suman, Balenciana kag ibos ang pagdaog mo sakon, di mo na pag-ipilit, kaya dugin patubang nyo lang ning SEC tuwatara sa muni nga Mia Electrical, gani sakon, isa mawigit. Sa lakasang gintungtungan, nga asakon ka pa nagtapak, ako pa ginpili nga gintubang, gani resulta sa kunlasak, sulat mo tani wala mo ginbuyan-buyanan, para sa aton hindi ka magpinalpak, kay pagkatapos ka batiltado, lago ka lang nga di impuslan, kay wa mo di sakon, sigurado gin nga lapat. Gani, hindi ka da sagay palak, ako pa imo nga ginhangkat, sala kasing ginpili ka ginhagad, kontra mo di lang ni puro taghol, kay may ari niya bangkel nga pangagat. Ang kadalagan sakon, di dali-dali nga makuha sa kultura nga ni, di imposible nga dasig ka madula, barado ang tutunlan mo muna pigado ang kadadupla, anong third, basi second, kay ikaw ding ikaduwa ko nga itumba. Kaduwa ko din nga itumba. Gani, pagitae kami sa mga linya, nga grabe magsumbag, araba lang nga pangarate, mga balon pang combat. Kung hindi kaya magpate, tisimo na lang na yabrad, kay kung wala kasang mayo nga, ipakita de, subong pa lang, matumato ka na hulag. Time. Yo, maribat ka na very light. Ano nga duwa mga patumba mo riyon? Nagchoke ka gani sa una mong hampang di sa liga? Ano imo nga mapakita, putyong? Yo, round 2 game? Game! Damn, Riz. You mess with the wrong DC. Kay daw ginbunggo mo lang ang Justice League. Kagupod mo. Teletubbies. Oo, si Tinky Winky, si Dipsy, si Lala, si Poe. Tang ina mo. Kay sila gidyang tuod nga tropa mo. Paano ko nabalaan? Kay mama mo mismo, halin ang info. Ginasaot mo ila kanta kada magwa sa TV nyo kada udto. Marti, Daris College ka na to na ano man, Diyos ko. Abi ni Hanris may tsansa gid di sa magdaog. Pues ris ang tsansa mo di magdaog tama gid kalabo. Doon nagsakay ka lang haro si Pio kag ginhambalan mong driver nga manaog ka sa Banago. Kita mo. Gago! Sino taro nga tao masakay haro si Pio kag manaog sa Bacolod tonto. Ris un tatin habiso mo si mama mo ginapangita ng rice cooker kag gate nyo. Puta. Yo, ang handles nyo pag gate very predictable. Putang punches generic, puta wala gid yang impossible. Well, ako predictable man, pero may power and there's always more. So tanan, gusto ko tanan mag-cooperate kag i-predict ang last ko nga linya. Ang clue, simple lang. Ako may power and there's always more. Game? Birada game? Game! Si Hanris before mag-basketball, puta, follow up, danay sa likod sang court para may super power. 6 hours bugtaw, 6 hours tulog. Puta! Wala pa sa where. Delikado ni magnilupok. Peko transformer perdihon taka sa court pero not sa basketball. Peko gwa mo di subong kay madaog naman ang more. Puta ris amo na iya mag-set up. Again, liwaton ko. Ako may power ris pero there's always more. And you know what? I think they want to hear more. Gusto nyo pa? Sige. So kada botong ko padalom, tanan ta singgit more. Para sadya. Yo, birada game? Game! Kada botong ko padalom, tanan ta singgit more. Birada game? Game! Inhambalan ta nakaris. Wala na di pulos dala mo nga R. More! Kaya ang espada ko nga dala sa dotawan niya nga clay. More! Kaya ako ding itom nga naka-Lotar's wrist from Sentinel. You can call me never. More! Kag ikaw din kawatan nga adik sa guwa sang save! More! Kita mo, gago. Isa na lang, gid. Kag untatanta lang ka sa maghambal ka nga, you can take it any more! Tang ina mo, because this, fuck this debut battle. I'm here to make a difference to make you realize nga importante pa nga may punto ka kag sense risk kaysa just aiming for the prize! Tang ina mo, putyong, murion! Round 3 game, round 3. Yo. Amo na to mga bara nga dala. Wala
Gid ginutihan, sa kontra di makapatumba. Resulta kaburingan. Madaw ka sakon puta tiyamba. Wala man sa kasugidan. Madaw ka lang sakon subong kung mga tropa mo sa sulat, ikaw ila ginbuligan. Isa ka sa mga mango nga baguulhot. Gane, kamo akon pangbuhinan. Mga luto mo tama kadukot. Akon lang nga natukiban. Papel mo di sakon tama kayukot, gani akon lang na nga kurisan, ginasigurado ko lang sa supot nga pagwa ni sang poster pangalan mo ang makuritan. Kayang kontra ko, third DC. Pwes, di kuya basta-basta. Kay DC, di do ni magpatumba, wala ni gaduwa-duwa. Sa lakasang desisyon nga ako imo nga ginkontra kay mga bara ko, di simple-simple ni nga mga dala. Bro Martin, layo pa gani ang Disyembre, pero temprano mo pa ko gingaan isang Paskwa. Kita mo, may ara ko may ginpangmit lang. Kung imo lang nanutaran, sulod tanan ko nga tira. Kung imo lang nabantayan, pano naabi kay wala ko sang kalingawan mo na nga pangalan mo lang danay ang akon nga ginhampangan. Bubo kuya para sinyo, muna nga sakit kuya tapakan. Kung height ang natumudan, ti pwede mo ko malapawan. Pero kung rap istoryahan, imposible mo ko malabawan. Kay kalidad ko mala escalator sa mall, wala niya sang atrasan. Wala niya sang atrasan. Yo, check. Oo parehos ta baguanon. Pero sakon ka matabunan. Patay ka sa masakir ko. Tawga malampatuan. Digto sa lugar nyo, sa dalan nyo, ikaw ang ginakadlukan. Wis ako ang dead end nga maharang si mga dalan, gani mo ning imo nga katapusan. Imo nga katapusan. Yo. Sige lang. Check. Muning imo nga katapusan. Do bata lang ni sakon subong. Sako ni sa mapyangak. Lugi ka sakon tiyong. Kay halit ko malasapat. Utod na imo nga handom. Muni ulihi mo nga tapak. Ikaw di ginhimo nga gatong gani gwa mo di sakon pahamak time. Yo, round 3, birada game. Liwat-liwat game! Yo, tudloan ko ning bata sang leksyon. Yo, round 3 game. So, tudloan ko ning bata sang leksyon. Sang wala pa diyang battle rap. Tudloan ko ni bata sang leksyon about Ilonggo hip-hop history. Sang wala pang battle rap, ris. Kag tanan dingagang may rivalry. Game, bunanay, patsadnay, tiruhay, yudi puta, there was no respect. And join at your own risk, kag responsibility. Subong, battle rap, migo high, bully guys, spread the love and positivity. Amo na dapat ris makilala ang Ilonggo hip-hop with this dope activity. Content kid. Now I'm done educating this kid. Partida wala pa salary. At least subong ris kabalo ka na sang akon capability. Kag real talk pagid nga hindi matulon sang iban. Yo, St. J. St. B. Ako niya sulatanan nga ginpakabudlayan. Damo gusto mag-amot sulat ris pero respeto tanan ginhindian. Kay man may baker ko di kuno. From Vatican, Diyos ko, duwa pa kasanto. Puta sila na yung nag-inspira sa akon mag-intradi, bobo. Pero padayon ko sa akon mission to improve the quality and to raise the flag of Ilonggo hip-hop in this community. Kay risang mapirdi mo ko di subong kid. It's not a possibility. Tama gid kasubo ikaw gin sakripisyo ni Martin to face my brutality. And in reality, porket underdog ko di subong mapirdi sang murion ang aktor. Porket underdog ko di subong mapirdi mo ko di subong. Puta, call me nga Mateo. Kay pasaligon ko lang ning gumabaw nga taga Luzon kay madaog rabiyas ang Iloilo. Pwede pa ilab din kay 3rd DC nga Moreno. Ikaw, ba mo Moreno ka, ambisyoso, murion ka gago. Because Riz, I'ma claim this win and I'ma claim this debut battle. I told you I'm here to make a difference, to make Henrys realize. Naging patay ta ka all 3 rounds and that's how I claim my prize! Ang murion, pero mega pamangkot pagid. What's with the initials DC? Riz, amo na mahabtan mo diri. This is your death and catastrophe. Tang ina mo murion, put yung time. Yo, round 3. Nag-24 bara si Ugok. Pero ang verses, puta, wala unod. Ang verses wala unod. Bakod ka? Di na pagpilita nga itulod. Utok mo, damo man guruanay, muna nga gakaupod. Kung nag-NBA lang ng liga, laban-laban, ikaw si Joakim Noah.
Puta kay tama kalaway, simo magtira. Tama simo kalaway magtira. Kung ikaw na magsulat, uyang lagi sa tinta. Haway rone ka may tato kada simo nga agtang pero wala kasing may pakita di nga bakod nga linya. Ay puta. Sige lang, sige lang. Bakod nga linya. Yo, check. Yo, sige. Ako na choke. Pasugtan. Yeah. Ako na choke. Sige, pasugtan. Mag-freestyle lang ako subong. Pero hindi ka da magasta. Nga ako imo de. Ako imo. Yo, check. Sige, ikaw na. Ikaw na ding mayo. Ako na ding na perde. Pero hindi ka magkabalaka. May judge pa ta, pre. Yo. Ayos ang pormahan. Bakod nami sa panulok. Haway runek nga. Dabulak ang bahok mo pero ang tsura mo daw tagok. Amo ning bakod sa may denga puli naman. Banago. Do medyo nalipat ko aw. Pero okay lang na. Pakita ko si mo kung paano sila pasadya. Time. Ilonggo mikropono Busay Rasa 3 ng tournament battle. Hanres kontra kay 3rd DC ginawad ta sila nga duaw. Ang boto sa Murado 3-0 para kay 3rd DC. Yo, shout out Andres. Bangon lang. Onse Yunoya. So, ang giboto ko si 3rd DC sa dako nga buwin factor gina kung ma-choke ka. So, lawig to. Hasta nag-admit na sa choke sa round 3. So, kay 3rd DC na. Then sa first round, patas. Then second round kay 3rd DC. Nami ang rap sila dua. Nami ang agresyon nga ginatag kag performance nila dua. Pero na mas sulod para sa ako ng setup nga ginobra ni 3rd DC. So my vote is for 3rd DC. Eugene Gilisang one shot pamilya ginboto ko si 3rd DC 2-1 ay sa round 1 damo punchline tod ni 3rd DC pero hinay tingo gabla daw minus sa performance ya tapos sa piak tinlo iya performance mo nagintay ko na lang tapos sa round 2 gimpili ko si 3rd DC kay Gastambol si Hanris tapos sa round 3 klaro naman 3rd DC. Poison Ivy, I rep no one. I rep myself. Sa first round ko si Hanres ang gin-vote ko kay do ka predictable sang mga punchline ni 3rd DC sa first round and then sa second round kay 3rd DC ko kay nagstumble si Hanres and sa third round overpowered ni 3rd DC si Hanres.